Isyu publiko, Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, las 7:12 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, Clinicas for Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga. Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Martes, Agosto 5, 2025. Manayanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mostly sunny ang panahon diri sa siyudad sang Iloilo. Dira sa Kabanahanan, kumusta? Sa uma, kumusta? Paligo na, magpanghabon, DTX Beauty Soap. Himos na, padulong sa opisina, padulong sa eskwelahan. Sa mga may kalatuan, sabong namigid nga imong nga personal hygiene, mauna mo nga makapaligo ka bala, kag nga mangin conscious kita sang aton nga sungaw. Iban nga nagalakat lang, nagpamahid-pahid lang, way nagpaligo. Namigid nga makapaligo ka, panghabon ka DTX Beauty Soap, kag magamit sang deodorant ka organic, Clinica Deo Fresh. Tapos toothbrush ka, mouthwash, facial wash, lotion, ilis bago nga bayo ng Delargo, sapatos, kag perfume. Eric Gose nga perfume organi Asun Pinedabla organi Betty Jana Bebot aga balingaso ang salakyan organi ang kwartong pisina mo. Because first impressions last. Isan gwapo ka pa, gwapa ka, pero kundo medyo malangog o gani medyo may ulo ang hit balado, first impressions last. Las 7:15 na sa aga. Sa imong nga pagpamahaw sa sining oras, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, ipadalon doon ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Ang adlaw nga Martes, bukod mariit ha, every single day created by God is a blessed day. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, magalipay kag makasadya. Salmo 118:24. Mami Maya Pula! Dira sa Palok Soul Dumangas, kay si Ricky Pescador, nakapasalamat na kamo nga buhi pa kamo. It is a wonderful thing to be alive. Ma'am Antonina Manaay, si Ricky Manaay, Ma'am Florenda Cadavero. Kaya subong aga, dapat nga pagpasalamat ang nagakawa sa ton baba, hindi nga yamat kapag buhi dya. Dapat nga salamat gid at all times, in good and in bad times. Ma'am Nadilin Sautong, magpasalamat kita kay Jesus because God is good all the time, all the time. God is good. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag Clinicas for Biotics. Malapit 70 ka mga congressmen, kontraktor mismo sa ilang mga proyekto, suno kay Senador Panfilo
Ping Lacson. 12 ka mga pulis nga may kilabtanan sa nagkaladudla nga bulangero ginsuspend sang National Police Commission o kon NAPOLCOM. Kag sa health news, buhok sang mais or corn silk may madamo nga benepisyo sa lawas mamaka gali. Damo kay benepisyo ning buka mais. Abi namon gani nga inugatong lang ini. Damo ini sang benepisyo. Foro de los Pueblos. Dati just isyete sa aga pagsulod sang Martes kadlaw Ma'am Denden lay sa Kaspe, Ma'am Lady Bell lay sa Kaspe dira sa Malagit Lambunaw. God bless you ma'am. Kag sa imo nga mga office mate dyan. Sir Bambu Nava, good morning sir. Kay Congressman Bebot Nava, Ma'am Ding Nava, dira sa Ermita Dumangas, kay Ma'am Mildred Diloso Pabon sa Pulau Dumangas and Kagawad Rami Ramos. Pagsulod sang subong adlaw Martes, Ma'am Jovelyn Almeyo Aton, Sir Arbila Tumburapista, ang pagsaka sang presyo sa petroleum products. Nagligad nga si Mana, Ma'am Denden lay sa Kaspe, nang nubo ang petroleum products, ang gasolina, ang crudo, kag ang kerosene. Pero subong, nagasaka naman. Umpisa la sa subong aga, sa mga nagapamati, dira nga maghapit sa gasoline station, gas up, ang gasolina nagsaka sa since 6 a.m. subong, 1 peso and 90 centavos per liter. Ang diesel, 1 peso and 20 centavos per liter. Kag ang kerosene nagsaka sang piso. Foro de los Pueblos. Las 7:08 sa aga, subong bulan, ginasaulog ang National Lung Month. National Lung Month. Kumusta ang imong nga baga? Healthy pa lang baga mo? Or base ang baga mo subong nagapakigbato bangon kay ginasindutan mo sang sigarilyo. Dumadi banda na tani sa korte ang imong nga baga. Ma'am Veronica Kabiten Gremio, Ma'am Nadilin Sautong, kay sagad mo tutod. August is observed as National Lung Month. Annual observance ini nga naga-sentro sa raising awareness parte sa lung health kag related disease. Ang Lung Center of the Philippines o sa ibang organization ang nagapanguna sa kampanya kag activities sa bilog nga bulan sang Agosto. Ang purpose ning National Lung Month nga ma-educate ang publiko sa lung health kag various lung diseases. Ano mabalatian nga associated sa bagaaw? Mambaka nga, ano ging kamatay niya? Na TB. Hindi nga television na. Tuberculosis. Kung gani may kuanisa mo, may 40 inches nga TB sa likod niya mo. Anong iya brand ng kuan ng Diban? Anong iya brand ng Sanyo? Anong brand niya? Sony? Kay may kuan sa may TB sa likod. TB, tuberculosis or pneumonia, kag iban pagid nga mga related illnesses nga dala sang pagpanigarilyo. The most common sa sining mga balatian nag-apekto sa mga Pilipino kada tuig. Una gid pneumonia, Sir Danny Labrador. Ikadua, chronic obstructive pulmonary disease, COPD, kag ang tuberculosis. Ang lung cancer ang leading cause sang cancer death globally with an estimated 1.8 million ka mga tawo nga nagakalamatay kada tuig santo sa record sang World Health Organization. Ang survival rate niya, Ma'am Betty Soloso sa Bebot, perti kagamay. Tamaan kagamay. So, ang balik tupad mo na nga nagpanigarilyo na kung gusto mong mapatay timplano, duropik panigarilyo. Ang survival rate, once ka magtapik ng lung cancer, tamaan kagamay. Ano ang nagapangunang rason, Sir Jesse James Garvilles, Sir Ricky Manaay? Smoking is the leading cause of lung cancer, responsible for approximately 85%, 85% of all cases. Lung cancer is often diagnosed kung ara na sa advanced stages, no? Kung ang treatment abi daw limited bla. So anong primary prevention? Di tobacco control measures
gina-discourage ang tao nga magpanigarilyo kay ang pagpanigarilyo way gina sa madulot sa lawas. Actually, nagakuan isa, nagadeposito ka lang sa balatian namakon mga sobra na 5 ka gatos ka lain-lain nga mga chemical once masindutan mo na ang ginasuyop mo na. Halin sa punta hasta diri sa may baba mo may ara sang inang ginagamit ba sa lighter, may naptalina, may formalin. Tiano ikaw patay na nga masuyop timok formalin? Damo na sang chemical nga makadulot sa balatian ining sigarilyo. Lung cancer is often diagnosed at advanced stages when treatment options are limited. So may tobacco control measures ang Department of Health. Tikon ara ka na sa buong ngala, ginasaway ka masang bana mo, o sang asawa mo, sang ginikanan mo, nga tama na ng panigarilyo. Bilog kagabi, halagi na barukoy ka. Do malumpat ang baga mo. Tapos sige ubong. Sunlogon ka sa mga amigo mo nga, Fight baga! Kaya ano mga simptomas ni Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Lang Ladublan, kung may lung cancer ka. Lung cancer can cause several symptoms that may indicate a problem sa imong baga. Una, ang imo ubo, nga way gid nagakadula-dula. Tapos nagahugot imo nga dughan, may shortness of breath ka, 3 pa lang katikang time burst. Dali lang. Hinapo ka na! Shortness of breath, 3 pa lang katikang. Tapos pag ubo mo, may ginatawag nga hemoptysis. Ano yun isa? Pag ubo mo, may dala nga dugo. Fatigue. Gamay-gamay lang hulag. Ginakapoy no timo. Tapos nag-as-as ka. Mabang ano ka man? Ano ka may diabetes? Ano ka may balatian? Why ka man nag-diet? Why ka man nag-abstain sa pagkaon? O why ka man gani nagpuasa? Kaya ti, pinakabaskog sa tanan, fasting and praying mo. Kaya kung magpuasa ka, para lagyong panulay, para munggo mo. Fasting and praying, no? Nang ikuan mo balay, pahigad mo na yung imong appetite. Kag mag-focus ka sa Diyos, pangamuyo ka na. May iba sinada nga, kuan mo, water fast. Or iba sinada ning Daniel's fast, kaon-kaon ka lang sang iban. Tapos iban nga fasting man nabi sa social media, but the effective way is no food intake. Di way ka man nagpuasa, way ka man nagdita, pero nag-aas-as ka. Weight loss with no known cause. Sir Ray Maestre Campo, Ma'am Analibade, kag lung infections that keep coming back. Daw permi ka lang malagaiga-iga nga daw matsagan mo daw gasakit ni mo nga baga. Anong prevention? Hindi ka magpanigarilyo no? Amo na ang bagay sang mga health expert. Ay iban nga risgo agod nga malikawan ini or kunya ang nagaangkon ka sang lung cancer. Why ka man ga panigarilyo pero ning mga inconsiderate mga tupad dira sa public places. Bisan nga hindi pwede no smoking zone. Aga sige nga sayap ka sigarilyo nga. Kay balokang ang second hand smoke is as good as ikaw mismong napanigarilyo. Amo na nga nagligad din gidalaman nato ning balita ini diri sa aton program. Nga may mga ginikanan kita makita, especially tatay or lolo or tiyo. Gadapit sang ilang lapsag or hinablos or bata dira idulong sa eskwelahan or gani sa ilabalay ginakongkong ang isa kamot gasipit sigarilyo. Ang bata nagasuyop man sang aso sang sigarilyo. That is what you call second-hand smoke. Ako may tupad ko niyang nagapanigarilyo. Sawayon ko na, kung kainsindi sa una-una, makuha ko sana sang akon nga sibin bla. Face towel, ibutang ko na sa ilong ko, no? Daw satol bla nga paghambal, sir, bambo nga, hindi ka pwede magpanigarilyo. Hindi ko ikaw yun sang aso sina. Gusto mo yung patay, hindi kayo magpangdalahig.
Pero kung hindi, ged, sawayon ko gid mo, sir. Pwede nga dito ka lang panigarilyo sa iban. May sika driver, may tricycle driver, may e-bike driver. Panigarilyo. Dapat sa ordinansa pareho sini, ipatuman nga no smoking, oh. Ining task force anti-smoking sa syudad. Pangdakpan nyo, bla. Nagpresidente kita sini kay dumili tabla Sir Paul ang sigarilyo sa Bilog Pilipinas. Kontrahon kaguros ang mga kompanya, no? Tapos air pollution, no? Ining mga migko nga tambutso, kag workplace hazards, pareho sang chemical kag asbestos. In man nagakapudpod balang nga mga styrofoam nga niyo, delikado man ini. Magka-cause ini. Anong treatment niya? Surgery, radiotherapy, ang radiation, chemotherapy, targeted therapy, immunotherapy. 18% of all cancer deaths, lung cancer, gakapatay ang tao bangod sa lung cancer. Kag una gid nga rason amo ang pagpanigarilyo. Hindi ta kaya kontra hakon nga panigarilyo ka subong, hindi ta ka kontra, hindi mo man ko kontra, no? Imo na ya. Pero ginasugid ko ang realidad. Kadungan sang National Lung Month. That is why nga giniscuss nato ni una diri sa aton nga program. May mapuslan man kamo, may mangpan man kamo sa programa tadi. Aryo, sang 2020, bilog lang nga Pilipinas niya, 32,559 ka mga tao ang nagkalamatay bangod sa balatian sa baga. Kalabanan sini, pagpanigarilyo gid ang rason, 32,559. 51.31% no sang mga tao ang napiktuhan. Sang 2022, 20,953 katao sa bilog ng Pilipinas nga patay. Sang 2023, 694,821 nagkalamatay. 2.2% ang insaka niya sa previous year. So amin ka delikado, Ma'am Joy ay nag-arkisa dira sa Barangay Maray, Bugasong Antique ang pagpanigarilyo. Foro de los Pueblos. Sang 2024, Mami Ason Pineda, Sir Bambunava, ang chronic lower respiratory diseases, kag respiratory tuberculosis, were among the leading causes of death. Ang chronic lower respiratory diseases, may 13,905 nga napatay. Dili ni sa Pilipinas, ha? Kag ang respiratory tuberculosis, 12,728 ang nagkalamatay. Sang 2024 sa Pilipinas alone, sa Pilipinas alone, just in 9,842, 19,842 ang nagkalamatay bangod sa pneumonia. Habalito pan mo, sige duruping nga panigarilyo kag para magdugang ka to sa listahan sa magkaramatay. So maning mga realidad kung nga ang gigin-discuss naton ini, para man nga halungan ta aton baga. Kay once nga ang baga ta nagani, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalyo, kay Sir Bonjing Nagalyo, mga tricycle driver dira sa Miagaw, ang mabalda, why ka na? No? Doap lang tikang, dali lang, kapoy. Am I talking with sense here? Las 7:29 sa aga. Foro de los Pueblos. Ginbuyagyag ni Senador Panfilo Ping Lacson nga masobra sa 60 kamiyembro sang Kamara sang 2022 ang ginaligar contractors man sang ila kaugalingon nga government-funded infrastructure projects. Suno kay Lacson nga base sa iyang information, 67 kakongresista ang nagaserbe nga direct or indirect contractor nga nagakaulugan nga mayara sila sang full control sa mga proyekto nga ila ginapunduhan. Ang maliping niya, sabi ko, ilan ba? Ngayon, 67. Siguro ngayon kasi ang iba nainganyo na. Namit mo, arak na sa pwesto, kontraktor ka pa. Kaya nadumduman nyo nga sa State of the Nation Address sa Consona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagligad niya si Mana. Ginambala niya tong mga opisyal sa gobyerno, mauyaman ka mo! Maya naman kayo! Ang mga way matapos nga flood control projects, dike, seawall, and everything. Inigali sila bangod sang substandard nga construction or ghost projects mismo.
Kay manti kung ang congressman contractor, ang mayor contractor, congressman kay ara ang pondo sa ilalim dito sa ilang pork barrel, silang makakontrol kung sila mag-appoint abida sang district engineer sang DPWH, regional director sang DPWH. Sila ya ang makahukos-pokos I-localize natin yung istoryang diskusyon ta subong aga si Ray Castro kay Ma'am Trinidad Fe dyan sa Ceres Terminal. Diyan ka naton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sanay sino na mananyo din nga mga congressman kontraktor. Halin sa first district, sigarin, kontraktor hindi. Mamangkot ko sa mga taga-Oton hasta sa Miagaw kag sa San Joaquin kay katunog dra sang K3 FM Miagaw. Abi, tuod nga si Richard, si Sharon, si Janet, kontraktor sila, hindi. Second district, si Michael Gorseta, kag si Dr. Catherine Joyce Fermin Gorseta, kontraktor, hindi. Third district, ang mga defensor base kon Secreto Bunal. Secreto Bunal, ha? Pero in fairness, sa ilan, kontraktor sila, hindi. Or may dami sila. Fourth district, si Virginel Beron, kontraktor hindi, or may dami, wala. Fifth district, halin kay Boboy Tupas, hasta sa sawa niya sa mga si Bingke, kontraktor hindi. Ako'y masabat kontraktor ang Montes Claros ning construction company dito sa Bukidnon. Mas tako pa ni sa International Builders Corporation, paipoy-ipoy lang niya si Madam Bingke, pero duro na kwarta. Di kontraktor sila. O sa Gimaras, si Juan Carlos Ramanaba, kontraktor hindi. Kag sa iban bagay niya lugar, doble kita, Ma'am Remiat, takto na, Sir Danilo Bayuran. So kung nabuyagyag ni, di laban-laban sini, medyo tagam-tagam ni sila. Sino pa ganya? May mga kwan pakita, no? Di si Jojo ang kontraktor hindi. Kontraktor Imang makatiti, amti sa'yo nagpolitiko, aral sa IBC mo. Sino pa? Sino pang ibang mga opisyal naton de? Ti amat-amat na sabong nagakahublasan, Ma'am Gemini. Ang ining mga modos ang mga politiko why matapos ang mga proyekto or gani substandard ang proyekto. Ang lain pagi sini, ghost projects. Inabalang sa papel aray completed na, pero sa pagkamatuod wala. Pagabos ang baha, lunod ang tao. Las 7:34 sa aga. Hold on, pagbalik ta, may meningococcemia patient sa Miagaw. Patay. Anong meningococcemia? May kabalakan lang tao sini. Daw ano ni sa ka contagious? Ano ini sa ka delikado? Nga makalaton sa iban pagid. Paagi sa ano ini, pili makalaton. Kag dumduman ninyo, ining si the late punong barangay Ernie Nases Pural. He was shot dead sa atubang sang baligaan sang bubod dira sa may Baldosa, Lapas. 1 year na subong adlaw. Subong gibisimong adlaw. Ano ang pag-flashback naton sa kaso ni former Kapitan Ernie Pural? Ano nang kaso sa ICPO? Ano nang update sini? Kasuhan na bala ang mga mastermind, ang mga sospitsado? Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang maglubog sa bagong nga paglaong. Wala sang
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkatira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makako, and that instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag Oras alas 7:42 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kon kaping-kape ka na bala, Pastor Rodney Ciudad. Ma'am Muning Anabel Alberto Villanueva dira sa Malapaya, Sara. Kay Ma'am Evelyn Saguban. Para nga way ka sang guilt feeling bilang nga basi magtaas ang mga blood sugar level kay Doro Kalamay. Pangapi ka sang organic ka kape, DTX Coffee Mix. May harap pagiging pre-bio coffee kag DTX Premium Coffee. Available sa product centers ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa 7:43 sa aga, may nag-message din sa aton na well-meaning gid nga abya naton respetado sa sosyudad. Hambal niya, how do we usually judge if a country is stable, even progressive? What the Philippines needs at this time is not simply popularity in poll surveys, but ethical, moral leadership. If we want a government we can really be proud of, one that is good and decent because high officials do not confuse ends with means and are themselves upright and competent, honest and dedicated and compassionate, according to the late Senator Jovito Salonga. In a democracy, such quality of leadership emanates from the people. It has always been said, we get the government we deserve because the people themselves choose their elected officials who will lead them. And most of the time, citizens do not use their best judgment in choosing their leaders. The time to become an educated voter is now by being responsible and wise as leader in your own right. Without wise leadership, a nation falls. Proverbs 11 verse 14. Very well said, no? Kita mismo, Sir Romeo Subire, Mami Idang Bernil, Ma'am Lorena Joso, ang nagapili sang aton mismo nga leader. Kakita man mismo nagadikta kon din ang palaboton sa aton nga pungsod kon right leaders, Ma'am Ningning, ang magadumala ng may konsensya bala kag transparent, honest bala, and know their limitations. Kag hindi bala waslik poder, hindi bala nga hadog, makita mo na mo. Pero kung tidipindi, pag abot sa election time, hampulan ka mo na karon sang sobre. Hindi lang na isa ka wave, isa, duwa, tatlo ka wave. Ti, kundi gabag, ui mo panindugan mo. Sa una kontra mo, dugay-dugay, ginadayaw mo na mo. Amis Toto, amis Nunoy, amis Inday. MC Hermano, kay Sir Benny Apitong, kay Sir Boy Boy, Sir Cesar Sarsua, Sir Jethro Gabiason, nagapamati sa Western Institute of Technology. Si Ma'am Ningning Ilumba nag-agree gid siya sa gin-share naton diri nga message
from a well-meaning kag very decente nga pamilya kag official diri sa syudad sa probinsya sang Iloilo. Alas 7:46 na sa aga sa Pilipinas. Let us pause and let us pray. Lipot lang, siguro tang adlaw pagi sa pagpangamuyo. Si Mayor Raisa Treñas, pamatian tablaw, gak-alarma na sumong si Nanay Raisa. Nanay, si Mama Raisa. Ngalan niya si Raisa Maria Lourdes Treñas Chu. Bata ni Mayor Ti nagligan may ginwigit nga lapsag sa may Bonifacio, Tansa Bonifacio to no. Ang ginbutang to plastic, patay to, baby girl. And then may nakita dito sa Piagpagid nga barangay sa diri man sa syudad do tatlo na nimo. Isa to gin pilak to sa Uñati Mandurriao. Ay isa diri sa may Concepcion City proper, buhi to ya baby boy. Ari pa matian tabla si Nanay Raisa. Nay, pangabay ko lang, hindi naton pagbilin ng atong mga lapsag, mga bata. Iskan sa diin. May mga centers kita. Kung nagsala ka mo, unexpected pregnancy, hindi naton pagdalahigon ang mga bata. Kay mga anghel ni sila. Anghel naton, anghel sa pamilya, kag anghel sa aton komunidad. Okay, Nanay. Batian nyo sa nanay nyo. Panugyan ato sa aton nga mayor diri sa syudad sang Iloilo, no? Ano man ang circumstance nga nagbusong ka, nag-conceive ka, better nga kung hindi kaya magsagod, kadto ka sa DSWD, may adoption process na sila dira nga ginahimo mo, no? Organic kon basta hindi lang ya pagpatsa, subong nga ginahimo nila ya Ma'am Violi Belenson, Ma'am Julie Bayoneta, kay Ma'am Lodette Belenson. Ginawigit nila. Amo na lang ina-discourage sa gid bala nga ang lapsag, tao na mo. Once nga mag-unite na ang sperm cell kag egg cell, may union na, may kabuhi na. Kag wala kay sa kinamatarong nga magpa-abort sina or gani magwigit sina. I-share ko liwat sa inyo, no? With no offense meant. May ato to nga babae nga recently napatay na siya. Pero sang gadiliryo sa hospital diri sa West Visayas State University Medical Center. Sa sulod sang hospital room, siya man lang kag ang iya nga bayaw. Bali duwaya ka bayaw, bali utod sang bana niya. Abi mo kun anong hambal to sang pasyente. Banya, oh, may bata, may bata, may bata, may bata. Hambal sang bayaw niya, why man sa bata? May ara, may bata gid eh. Kaso ng bata, no? Hindi ko lang pag-direkta sa inyo kay ikaw kapamahaw ka subong. Ang bata puno sang higgo. Puno sang higgo. No? So dira gin flashback nga atong Iloy sang nagkarelasyon siya antes ay nga nanginbana, natabo sila kag nagbusong siya. And ginpahulog niya. Wala ganito may baluan na Ma'am Muning Annabel Alberto Catrini kun pila ka beses. Pero your sin will find you out. Makon kagid sina inang konsensyahon kagid. Diya makon ang bisan sa deathbed niya Ma'am Aisa Ahmad, Ma'am Ningning Ilumba, ginalagas pa siya mo. Gadiliryo siya, no? So ikaw dira nga may plano nga magpa-abort. Nagadto ka na to sa may Central Market to, ginpangita mo na si Tibay. Bakal ka to sa mga nang kahoy-kahoy ka mga dahon-dahon para mahulog. Iban mainom paracetamol. Aspilet, aspirin. Tapos mainom Cox, kag magtumbo-tumbo, hindi na yan. Kabuhi na mo. Kung gingusto mo na, nga nagpatuhil ka, nga kay balo ka naman sang konsekwensya nga mabusong kagid, kay may iban ganing nga isa lang kahanot, dukot. Ito ba nga, no? Kag lantawon nyo ang iban nga couple, nga for many years, gaupod sila, how they wish they have their own child or children. Why gid? Amo nang hambal ba na naton gani nga hataw lang hataw. Why gid pataw? Puro lang sabaw. Ikaw nga ginbugayan, healthy ang imo nga womb. Ihaboy mo lang. Kung konsekwensya na sang sala, ato ba nga? Di ba Ma'am Ans Casabuena Lemos, Mami Ason? So ang realidad, subong pamatian to tong statement ni Nanay Raisa. Liwat bla? Nanay Raisa? Pangabay ko lang, hindi naton pagbilin ng atong mga
lapsag, mga bata, miskan sa diin. May mga centers kita. Kung nagsala ka mo, unexpected pregnancy, hindi naton pagdalahigon ang mga bata. Kay mga anghel ni sila. Anghel naton, anghel sa pamilya, kag anghel sa aton komunidad. Children are gifts from the Lord, no? Ang mga kabataan ni regalo nimo. Kung nagwa na siya, why ni siya hindi nyo pagdalahig gaya sang hinihimo niya. Pagturong-turong ka mata mo na dumduman mo na nga ang konsekwensya sina kung magbusong ka kay ka ba na? Karon ihulog mo lang para nga mas-save mong imong nga dignidad ang imong itsura. Bisan pa nang away sa nakakita, may nakakita gid sa babaw to. May nakakita gina. Ginpahulog mo na. Ikaw subong nini, gapamati ka? Mama ka nga delayed ako Tapos ga-video call sila sang nobyo. Ang nobyo daw ginahilasan bla nga daw gapangita na rasom lagyo bla. Kung kakita ka makasugata ka sang nobyo nga mayonnaise tapos ka gid. Anong mayonnaise? Mayonnaise ibla Hamlet ni sa kwan sa palaman. Inang may Hamlet no nobyo gugma niya ba niya die, you are my only one. Di bla subong technology na lang na sa una may sulat-sulat pa di papilo-pilo pa nga pamilo bla nga I love you nga pamilo balaan ko na sa una mo. Mabalang lalaki ng tamis ba langga, you are my only one. You are my only one pero send to many. Karon nagbusong ka kay isa-isa lang kahanot, dukot. Inablang makonsensya ka kung hindi man subong. Eventually, your sin will find you out. It will haunt you. Amo lang tong gin-share ko sa inyo. Not to condemn sa tong pasyente But amo to, permisa ka delirium, permisa paminsar ni Rose Acolordena sang mga bagay partis bata. But sa ang bata niya to ang lapsag nga ginhulog niya. Dumduman nyo sa una sa music festival diri sa Iloilo. No? May composition that really struck me. Kag kita mismo madumduman ta. May ang kanta to nga ang iyang title is Sa Isang Iglap Lang. Sa isang iglap lang kung sa isa lang kapag pisok. Ang lyrics na gambal, sa isang iglap lang buhay ko'y pumanaw, yakap nyo't mga halik di ko man lang namulayan. Aring pamangkot sang lapsago, bakit man lang inay, haba niya, sana man lang inay, dogin sukumaan yung iloy niya bala, hinayaan mo akong mabuhay, ba't nyo ko nilusaw sa isang iglap lang. Nanay, tanikin babayan nyo ako nga mabuhi, nga agin pa-abort nyo ako. Amo nang kanta, no? Amo nang kanta. So mga binino kung gina-play pa na sa mga radio station, sa isang iglap lang buhay ko'y pumanaw, yakap nyo't mga halik di ko man lang namulayan, sana man lang inay hinayaan nyo akong mabuhay, ba't nyo ko nilusaw sa isang iglap lang. No? Batian nyo na, daw ginakusik tagipuson nyo sina, ang kanta totoo na, it was written sang isa ka lyricist, ka musician diri sa Iloilo, nga nakita niya kung paano Ma'am Ningning naggalala ang abortion diri sa syudad sang Iloilo. Sama nagpa-abort, galabay man mo sa Haro Plaza. Kung aling ka mo sa kay paa, tapos bangga Teds Batchoy, na Teds, sapit ka mo sa Teds da, kay ako na ngalan. Tingala si Sisi kag si sino ganito Mambiti. Halin sa las dunyas mo. Abal kuno niya kay mama niya. Mama, kay Tito Ted ng Teds. Oo, Teds Batsoy Haro sa SM sa may kilid sang kwan. Dire sa may kwan no, sa may lapas. Yan ni classmate ko ni Allen May Boro, no, classmate ko sa high school. Na sakay ka mo. Kasakay ka man sa imong nga private ka sa lakyan. Pa SM ka, balikid ka lang sa wala. Sa may anpisang lingganay. Sa tunga sinada, may obelisk. Ang obelisk, sang kamot, nga sapnay, sang fetus for the unborn. Kita nyo na da? Nakadalabay nyo, makonsensya ka. Amo na nga kung hindi ka pa ready, hindi ka magpakuti. Babaid ang bagirahan mo.
Hindi na magpanos. Ulat ka sa kwan butan ay refrigerate lang anay. Oh, ginadala-tala ni sa langas-langas pero realidad ni. Kampanyahan pa ni todo because kabuhi nimo, no? And by doing this, ikaw nga iloy or amay nga nagisugot kamo nga pilak na. Mga murderer kamo. Oh, kada labay nyo lang da sa tubang sang Haro Cathedral, sa tunga sinada sang island, daw Lions Club na lang nagbutang mo, no? Kita nyo na lang ko bilis. Tapos may tsuran, may kuan na may lapsag, gagina may kamot na kita nyo na da, mabete, no? Katrine na kada kita nyo, kada labay nyo da, dumduman nyo lang. Kag dumduman nyo ng kanta. Sa isang iglap lang, buhay ko'y pumanaw. Yakap niyo't mga halik, di ko man lang namulayan. Sana man lang inay, hinayaan niyo akong mabuhay. Ba't niyo ko nilusaw? Sa isang iglap lang. Muna, kung hindi ka pa ready, hindi ka magpakalot. Ano yung nadali mo? Drag ka gina makadto, yawan ka gina, maurunta ginhawa mo. Ano yung nadali mo? Hindi magpanos Las 7:57 na. Pero we are driving here sang punto bala nga life is sacred. Life is sacred, no? Life is sacred. Pamatian ko ng kanta basi magibi ta sina. I don't know kay ti kunin ni sa mo ng music festival ni sa dito sa Piaka Barangay nga din kita naghalin. Dumduman ko nga kanta. Mga kanta nga may meaning gid bala. No, may isa pa nakakanta nga nanay tatay ko, pauli na. Tatay ko, pauli na. Sorry, nang sang OFW nga nag-abroad. Pagbalik niya di, nasulod na sa bangkay. Sa kahoy. Sa salungon kay patay na. Doon naman niya pa ng kanta nga, Japayuki kuno ang nanay mo. Hindi Ilongga siya. O galing sa Japan siya nag-obra, ti Japayuki gani siya. Tapos, kada Disyembre ni, Nay, pauli ka na sa Paskwa. Isan wala ka lang sing mga dala. Basta nanay, ari ka lang sa Noche Buena. Nay, pauli na. Mo na ang mga kanta. Dalangas-langas ko lang pero I know it will strike you. No? It will strike you. So, subungin nga aga. Nga makusi. Kag madumduman tayo ng mensahe mismo ni Mayor Treñas. 7:58 na saga. Let us pray. Sunod sa war room. Mga muyo kita. Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. We worship you. I declare Jesus sa kalaisa ka pamati subong on air kag online. Lord, salamat gid sang kabuhi. Patawara kami sa mga sala. Kag mga sala, Lord, sa amon, Lord, nga mga katigulangan nga nag-upok sa amon. Forgive us for all our sins, Lord. And we humble down before you. Acknowledge your dear presence, Holy Spirit. You are in our midst. Ambal mo, Lord, duha or tatlo nga nagtake mo si mga nara ka subong linibo kami. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus sa palapit ka na sa iya, i-verbalize ni pangamuyo. Kabigang imo, Lord, nagasurrender ako sa imo. I am burdened, I am sick. Patawara ako sa akong masala, I surrender my life to you. Binabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi. Sulod ka sa akon, Lord, panimalay. In Jesus' name, Amen. I declare healing to those who are sick. Safety sang tanan, Lord. We cancel, hindi naman makita nga katalagman, linog, sunog, at attack. Mga padiwat sang panulay. Sa Pilipinas, ang bilog kalibutan. Ilongos abroad, Filipinas abroad, tatapos sila, Lord. Ang mga katigulangan, mga yara sa ospital, ara sa presohan, ara sa mental hospital, I declare healing. Pagidait sa kada panimalay, Lord. In Jesus' name, I declare healing sa mga may cancer. Patunas si Jesus and receive your healing right now. This is our prayer with thanksgiving. I declare blessings, Lord, sa pamilya Nava, kay Kong Bebot, kay Ma'am Ding, kay Sir Bambo, kay Doc Liza, and the whole family. Talang giga pamati subong agal, Lord, tatapas sila. Si Ma'am Idang and her family. In Jesus' name, Amen. Kay ginabaliwala nilang Dios kag ang iya ginahimo. Gani laglagon sila sang Dios kag pabayan sa ila kahimtangan. They care nothing for God or what He has done or what He has made. Therefore, God will dismantle them like old buildings.
never to be rebuilt again. Salmo 28:5. But when I'm afraid, I will put my confidence in God. Yes, I will trust the promises of God. And since I am trusting Him, what can mere man do to me? Kung nahadlok ako, magasalig ako sa Diyos. Ginadayaw ko sa Jesus tungod sa iya promisa. Hindi ako mahadlok, kaya nagasalig ako sa iya, ang tao hindi makahalit sa akon. Psalm 56 verses 3 and 4. This is the Word of God. Time spent in prayer is never wasted. God bless Pastor Ronnie Ciudad, kay Sir Philip Hapon Pinyoday sa Ireland, kay Ma'am Glory Blanco Seno Nagalio, and God bless naman kay Ma'am Nicole Mariti Prado. Happy birthday, ma'am. Ano oras na sa inyo, Nick? Yung mga 7 hours delayed sila, Sir Paul, no? Kay Ma'am Nicole Mariti Prado, God bless you, ma'am. God bless, enjoy your day. Din ka man sa buong kontinente. Bong Iskoso sa Bingawan, sa Agbao Bingawan, God bless. Mama na rin Agravante. Ang oras alas 8:02 na sa aga. Foro de los Pueblos. Kay ilinit mako pamatian para sa imo, puro pangamuyo daw Diyos nun, gid perfecto. Sino na ya Bambo, si Sir Bambo, si Tedman? Puro pangamuyo niya man. Bishop Don, Sir William, Mami Cheng. Sino niya si Tedman? Puro pangamuyo, korne. It's not about me. I must decrease, God must increase. Julius Valgona Flamiano, good morning. Foro de los Pueblos. Pagbalik ta, 1 year na nga ginpatay subong adlaw gid si former Ingore Lapas punong barangay Ernie Nases Poral, Dumdumanyo, no? Dumdumanyo sa una sang last year lang. 1 year na gali, oh. Ano na tong kaso ni Kapitan Ernie Poral? That he was gunned down sang bakal sang bubod dira sa may Baldo sa Lapas. Ano na tong iya kaso? May resolusyon na pasakada kasong masterminds ni. Ano nang latest? Subong gid nga adlaw kag pabalik taman. Attention, may meningococcemia patient suspected pero daw amugid nga napatay sa Miag-Aw. Sa mataga Miag-Aw sa Joaquin, managapamati subong. Hold on magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 may powerful compounds nga nagpagkabos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado epektibo. Aramis DTX 500. Namo pa nga mga benefits ang imo makuha kung adlaw-adlaw ka nag-inom sang DTX 500 kag may TC. Kung damo ang free radical sa lawas, ini ang nagadamage sa atong cells. Kalakip na ang pagguba sa mga structures sa sulod sang mga brain cells or neurons, resulting to dysfunctional brain cells. Ini man ang nagaliwat sa mga structures ng essential proteins kamay sa amyloid beta peptides. Ini nga mga cellular damage ang nagapataas ang risgo nga magka-Parkinson's disease ka. Problema na sa imong brain. Ang mga dapat sa pag-mobile pa kita, inunggit sa DTX 500 may TC. Agod ka hindi malakas ang oxidant sa lawas kag hindi madamage ang brain cells.
2016, sa Militiyado ako ni Dr. Milboy, before ko na Mexico, almost a decade ago, nagbigas ako sa clear mataas nga antioxidant capacity wala na iba ni DTX 500 kag may DC likawan man ang stress kag mga problema mabalan mo man ton ara kada sa ito ang oxidative stress level o state bangod sa mga sintomas nga imo mabatyagan pero ikatapon malipaton ka na hindi ka ma-concentrate pagkakitin mo lawas may mga joint pains ka muscle pains kapuro na imo panulukan sakit na imo ulo so dapat inom ni DTX 500 kag may DC adlaw-adlaw ang pagpanubo sa oxidative stress level nga ang pwede ta mahimo sa 3 ka paagi no una paglikaw sa exposure nga environmental pollutants kaangay sang sigarilyo paligarilyo likaw ka no kung napaligarilyo ka matamat na naon ka asos ang salakyan kay kagbala pa pero mataason ang level sa exogenous antioxidant pagi sa pagkaon sa damo nga butas agaragan kaon mga karni mga matamis kag mga kaon tatlo inom adlaw-adlaw sa imong mga DTX 500 kag may bisig kaya naman kung taon mo mas madamo ang imo antioxidant kung ikaw nagainom sa DTX 500 kag may bisig pareho lang nga isa ka sa salon dipintahan mo amo man ang nakatabo sa tulawas para hindi tuktukon hindi magbalagyan sa tulawas you need super antioxidants na makita lang sa DTX 500 kag empleyado ni Dr. Milboy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News at ano kung ating Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapos na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apa, nagpasanin ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala rin ako sa may patunan. Tugtog isang adlaw na bayuan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyon ng publikasyon. Naging station manager ako sa K5 News at Pusara. Isa ka kanadaglan, naging pangamulitan. Salamat din Dr. Milboy sa paghatag sa akong sa kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaservisyo sa gusto. Dala ang respeto pagpasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sa among kadalitan. Mga ka-K5, anuman na mga eksperyensya ang ating ginagawa sa sunod-sunod pinagpapili. Kabutlay, kalipay, at mga kabilang kita, padayon na mga upo, bukod wala sa bayan, bisa. Radical peroxide ang pinatugtog nga gapakan sa mga sila hindi lamang nga nagadamage kundi nagapatay ni sa mga sila di kung mas damo pa nga mga cells ang nagapatay sa nagatubo ang nagasugod nga galuyat ang mukha mga pati kaya impos ka na sa pagulang mo in behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milboy sa tion nga nalisdan kami, pwede ko kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sa ginbaha ang unang estasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sa trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala simbayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milboy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings na kon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-ubra na kon sa K5 News FM. Sa year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because
because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Romil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Romil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Sa 8 years kong bilang isa rin empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbagon ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mga nakakato that instrument yung ikamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akong na an-an, natunan, kag ang mga lessons karihan. Oras alas 8:12 sa aga. Oras sulong sang DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, ang sarcoma isa ni sa katumalagsaon nga sa isang cancer. Apang isa ini sa pinakabudlay bolngon kon late stage na kon ulihin na bla. May duha ni ka klase sang sarcoma mo, soft tissue sarcoma kag bone sarcoma. 60% sang sarcoma nakatubo sa kamot or tiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa liog o kon sa ulo. May mga factors nga nagataas ang risgo sang pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, expose ka sa hilo, chemical exposure, malawi kapag hubag sang parte sang lawas, genetic disorders, or may family history sang cancer. Ang mga naanda niya mga simptomas sang sarcoma, pagsakit sa imong tiil or paghubag sa imong tiil, kamot, balikawang, tiyan, kag likod. Hindi mahulag nga joints, hinaling ang pagkabalis ng tulan, bisan wala kasang rason. So, likawan ang sarcoma, kaibal pa nga sa isang cancer, magtumar DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang DTX 500 puno sang anti-carcinogenic properties nga nagapugong sa pagtubo sa mabukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE, D-sugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C, alkaline vitamin C, kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod patson ang mga guba nga cells sang lawas paagi sa apoptosis. Apoptosis, antes pa man nga magmutate, maglapta kag mangin cancerous. So tumarka na DTX 500 kag Mighty C. Subong adlaw mahapit ka dira sa product center sa kilid sang Robinson's Place Saro, Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. May dako dira nga signage kay may free consultation. Sa Pasig kag sa Kalinog branches, kada Lunes kag Huwebes ang free consultation. Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Miagao branch, kada Domingo ang free consultation. Alas 8:14 sa aga, 12 ka mga pulis ginsuspend sa National Police Commission may kang tanan sa nagkaladula nga mga manugbulang. Ato bala ang pagkadula sa mga bulangero nga ginatudlo ang utok sini, although nga naga-deny ang bilyonaryo nga si Charlie Atong Ang kag ang iyang quote-unquote business partner nga si actress Gretchen Barreto. Ginpaidalom sa 90 kadlaw nga preventive suspension ang 12 ka mga pulis. May kang tanan sa investigation sa kaso sa managladula nga mga manugbulang. Sa resolusyon nga ginpagawa sa National Police Commission, gin-suspend ang mga masunod. Police Lieutenant Colonel Ryan J. Eliab Orapa, Police Lieutenant Colonel Ryan J. Eliab Orapa, Police Major Mark Philip Simborio Almidilla, Police Major Mark Philip Simborio Almidilla, Police Executive Master Sergeant Aaron Esra Lagahit Kabilyan, Police Executive Master Sergeant Aaron Esra Lagahit Kabilyan, Police Chief Master Sergeant
Arturo Opalia de la Cruz Jr., Police Chief Master Sergeant Arturo Opalia de la Cruz Jr., Police Staff Master Sergeant Joey Natanawan Encarnacion, Police Staff Sergeant Mark Anthony Aguilo Manrique, Police Staff Sergeant Mark Anthony Aguilo Manrique, Police Staff Sergeant Anderson Orozco Abari, Police Staff Sergeant Anderson Orozco Abari, Police Staff Sergeant Alfredo Uy Andes, Police Staff Sergeant Alfredo Uy Andes, Police Staff Sergeant Edmond Hernandez Munoz, Police Staff Sergeant Edmond Hernandez Munoz, Police Corporal Angel Joseph Ferro Martin, Police Staff Sergeant Renan Lagrosa Fulgencio, Police Staff Sergeant Renan Lagrosa Fulgencio, kag Police Colonel Jacinto Rodriguez Malinaw Jr., Police Colonel Jacinto Rodriguez Malinaw Jr. Sa July 14, nag-file sang complaint affidavit ang whistleblower kag isa sa mga akusado nga si Julie Dondon Patidongan, kag ang pamilya sa mga nagkaladula nga mga manugbulang batok sa mga pulis nga ginaligar naangot sa pagkadula. Sa Enero 2023, 7 ka mga pulis nga ginaligar involved sa krimen ang na-dismiss sa serbisyo. Nga ginapayag dako ang ilang nga payola nga ginabaton sa kay Atong Ang. Although nga gindinay niya ini, may mga ginpangkuha forcibly sa mga ganito, CIDG, basta mga araman sa uniform service, no, in the guise of operation, pero actually it was a money-driven operation. Kung nga atong mga manugbulang balang ati, kung sa aton guro, basi kung may mga utang man to kay Atong Angin, ako matuod nga si Atong Angin man ang mastermind. Kag bangod nga nagtinunto, ati kung ginpanghimos na lang. That's also just iset this aga, sakta si K5 Karen or si K5 Alex, may kantanan sa Mininggo ko Simya. Anong Mininggo ko Simya nga ini? Karing message na rin ni Ma'am Ningning Donggor Ilumba. Second-hand smoke, by definition, is the smoke that fills offices, homes, and any closed space in which tobacco products burn, including cigars, cigarettes, pipes. It's a proven cause of cardiovascular and respiratory diseases in adults, and including lung cancer and coronary heart disease. In babies, it can cause sudden infant death syndrome. Children in contact with secondhand smoke have more upper and lower respiratory infection. Thank you, Ma'am Ningning, for sharing that message. Sir Ray Castro and kay Ma'am Trinidad Fe dira sa Ceres Terminal sa Pasay, nagkapamati. And thank you also kay Pasay City Vice Mayor Nonoy Elizar Chavez, kay Konsyal Bitoy Palmares, nagpamati man sa sininga oras. Anong Mininggo ko Simya? And ano ang lihok dira sa Miag-Aw Local Government Unit? Ano ni makahalalaton ini, no? At least may idea kita. Hindi lang nga para concerns ang taga Miag-Aw or tupad ng mga banwa dira sa First District, but concern naton tanan. Ang report ni K5 Alex kinadulong sang D3 Bio. K5 News FM Kampiyon Report. Highly contagious o kon makalalaton, delikado kag makamamatay. Ini ang pag-describe sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO ka K5 TED sa balatian nga meningococcemia nga ginapatihan nag-igo sa 58-year-old nga lalaki gikan sa may banwa sang Miag-Aw nga napatay sang August 3 2025 matapos nga ti nakabatsyag sang hilanat sang July 30 no ka K5 TED kag hasta nga
nakakuha sang sintomas sang ginapatihan amon nga balatian since nga nakitaan sa mga purpuring rashes no ka K5 TED sa iya nga lawas. Magsiling kita nga purpuring rashes ka K5 TED hindi ni siya ang rashes nga common nga nagatuhaw sa lawas sang isa ka patient with dengue or with chickenpox or iban pagid nga mga balatian nga ang mga sintomas sini ang mga pagpantal-pantal sa aton nga lawas or sa aton nga panit ka K5 TED kay tiining purpuring rashes nga isa sa mga patimaan nga ang tao may meningococcemia dugin dugin kastigo ka do gakugan-kugan nga mga pilas naga violet to reddish nga rashes sa lawas ang makita sa tawo no nga possible may meningococcemia. So amo na nga mga sintomas ang nakita no sa 58-year-old nga lalaki from Miagao antes ini nga napatay sang August 3 ka K5 TED sa isa dara ka ospital sa 1st District man no sa probinsya sang Iloilo. Now, ano karon ang ginahimo sang aton nga Iloilo Provincial Health Office, sang Department of Health, kag sang aton nga local government unit dira sa may Banwa sang Miagao. Kahapon actually nagkadto kita no sa may Banwa sang Miagao and almost aguri gid ang nangin meeting ni Mayor Richard Garin with the MHO, ang Municipal Health Officer nila nga si Dr. Joy Bermejo agud nga istoryahan ang mga himuon nga mga prevention kag iban pagid nga mga tikang no sang local government unit agud nga masiguro ang safety kag ang health and wellness sang mga taga Banwa sang Miagao after nga ti mabalita nga may ara sang suspected nga meningococcemia patient sa ilang lugar ka K5 TED kay makita naton personal kahapon nagpulo pamangkot kita sa pila ka mga pumuluyo dito sa Miagao kung ano na batyagan nila. They said nga ti nakulbaan sila in a way nagapanik sila ka K5 TED kay kung mabatian nila sa balita. Actually, nagapamati sila sa aton kag nabatian nila ang interview naton with Dr. Rodney Labis pagsiling ni Dr. Labis nga alarming no ka K5 TED ang meningococcemia suspected case sa Banwa sang Miagao nagsala sila dayon kay ti ini kuno category 1 highly contagious and dangerous nga disease. Magsiling kita nga highly contagious kag category 1 kag K5 TED. Diri na nabilong sang una ang COVID-19. Nga kung once Kasig maglaton. Yes, kay ti ano ni siya through respiratory droplet. Example, may ikaw sang friend na being infected sang meningococcemia nga wala pa sang signs and symptoms. Nag-istoryahanay kamo nga lapitay ang distance ka K5 TED. So possible nga malatnan ikaw through respiratory droplet or may ara sang may nag-ubo sa tupad nimo, may nang hatsi nga infected sang meningococcemia, dako ang possibility nga malatnan ikaw ka K5 TED. And once mapatay ikaw kay very fatal ini kung hindi ma-prevent gilayon ka K5 TED ginaigo niyang ang dugo sang tawo hasta nga magsaka sa utok kag possible ini nga tunaan sang kamatayon kung mapatay ikaw. Gina-advise ang Department of Health within 24 hours ang burial o kung paglubong sa imo o kung i-cremate ikaw ka K5 TED. So amo man sang COVID no yes. Hindi na ma-expose kit ang bangkay kay makalatuloy ng kagaw? Oo, actually, ang COVID, hambal ni Dr. Labis, wala na ni sa listahan sang category 1 disease. So, duha na lang gid ang ari diri. No? Nga ginabantayan sang aton nga Iloilo Provincial Health Office ang monkeypox kag ang meningococcemia. Amo na sila ang category 1 ka K5 TED. So kung mapatay ikaw sa mpox or sa meningococcemia, i-cremate ka gilayon within 24 hours o kung ilubong ikaw. So amo nang natabo no sa 58-year-old nga lalaki from Miagao nga sang napatay siya, ginlubong siya gilayon ka K5 TED. Di siya sa poblasyon or sa barangay? Sa baryo gid. Sa baryo? Layo sa bukid according sa mga pumuluyo. So anong posibleng factors na K5? Actually, ginapati ngayon pasubong sang IPHO with the helpman sang MHO sang local government unit ang investigation kay according sa background sang sining pasyente kay K5 TED since nga ti manug senior citizen naman wala naman siya sang ginalaktan gid
So dira lang gid siya sa ila barangay. And based on his background, wala man siya gagwa gid sang frequent sa ilang balay ka K5 TED. So possible basi mga upod niya sa balay, amo ang career, kag amo ang naglaton sa iya ka K5 TED. Kag mas makalaton ini sa may mga comorbidity, mga kabataan nga hina ang immune system, kag mga katigulangan ka K5 TED. So possible may career nga nagkadto sa or nagpuli sa ila balay, kag nalatnan si tatay ining 58-year-old. Ambal mo July 30 lang siya naglanat? Oo. Kasig, no? Gina-chill siya ka K5 TED sang July 30. That's why nga gindala siya gilayon sa may Miagao First Aid Clinic. That's why nga ginsirado sang Saturday and Sunday ang First Aid Clinic kay digtogin siya ginhapit before siya gindala sa private hospital. Gindala siya sa private hospital pero wala siya ginbaton ka K5 TED. Kay since nakita ang iyang symptoms nga amo sina, daw wala siya ginbaton sang hospital. Di nga private hospital? Wala gin-divulge ni Doc. Pero ginbaton siya sang hospital dira sa may Banwa sang Gimbal? Gimbal. Oo. Sa Pedro Trono mo District Hospital Oo, sa tuwang sang nasunugan may kahapon. Oo, so digto ka K5 TED. Kag digto siya napatay sa Gimbal Hospital ka K5 TED. That's why nga ang Gimbal Hospital since nga nakitaan man siya sang symptoms sang meningococcemia kag possible nga may ara siya sang meningococcemia ka K5 TED. Ginpatigayon dayon ang preventive infection preventive measure sang ospital kay ti basi malatnan ang mga staff. So tanan nga may close contact sa iya, gin contact trace kag gin painom gilayon sang prophylaxis medicine. Mambal sila nga amo ni ka fatal nga balatian nga prophylaxis medicine do pang lepto man ka K5 TED. Kay ti ang aton iya nga ginaistoryahan diri nga balatian is bacterial infection, unlike sa COVID, unlike sa monkeypox nga viral infection siya ka K5 TED. So bacterial siya. So pwede siya ma-prevent through antibiotics or amo na siyang prophylaxis medicine. Pero kung hindi mamati sa antibiotics, ano na yun? Ha? Kung hindi mamati, bila sa antibiotics, sabing bakterya? Kung hindi na siya mamati, ka K5 TED, amo nang hambal ni Doc nga ara ka nagid sa terminal or malala ka nagid nga stage ka K5 TED. So ang mga symptoms hindi nga mabulo-batsagan? Ang una, mabatsagan, hilanat. Hilanat. That last sa pila ka adlaw? 3 to 5 days. So hindi niya pagbaliwala kung nila nakabid dra ka pamati sa buong nga daw 3 na kadlaw tapos malangaang ka. Oo. Kuan ka na dayon nang kadto ka na sa doktor? Yes, kay kung magtuhaw na inang mga naka ano sa panit mo nga mga purple reddish nga mga rashes, do amo ganagid na ang lala na gid nga stage. Ikaw na mo na daw kuan ka na kung magmuna may mga daw laceration ka na. Oo. Daw laceration no kung sa English bla mga pilas na Oo, kay mga nerve mo na igo na ka K5 TED. Dasig siya kay paglaga niya K5 Alex, utok na yung tiraw niya. Yes. Tawag nga meningo. Oo. Meningo, utok na mo. Yes. Do meningitis. So, meningitis, ibla gaswell. Oo, do hybrid siya nga, ano, nga... Bago ni sa galing nga version? Yes, ka K5. Yes, ka K5 TED. So, ang ngalan niya lain ang meningococcemia. So, na yung meningitis. Pero dumamang yapon nga, utok ginigo niya. Yes, kay so, dugo. ilanat. And then after sina, ano da yun? Si Ma'am Zane Carbolido Pagayon, si Ma'am Sir Rami Paklehan sa Aglala na Pasig City, kapamati gid. Damo sa kapamati subong. Kapalunok ka, kao. Okay, gamit. Ang ano gid ay common nga mabatsagan mo kung milanat ikaw may kuan ka, may tawag ni, may trangkaso ka K5 TED. Pero ina may ara siya nga mabatsagan ka nga body malaise ga pala nakit imong lawas gid. Ang mga joints mo, amo sina, no? And hasta nga magtuhaw na ang mga rashes nga lain gid siya ka K5 TED. Si Dr. Labis para ma-explain niyo pagit sa aton may maayo. Labis, no? Oo, ang nanungod no kag ang symptoms sang meningococcemia. Kinampax natin ko COVID are viral infections no. So bacterial infection ang meningococcemia naton. Although kung nataw naton ang sintomas niya is more getting infection sa either sa dugo or sa utok, and ang rash nga matugan niya is ang hindi lang hambal nga rash nga daw para sa dengue nga hindi kita makulbaan or mga chickenpox nga rashes. Kundi area once na makita ni sa aton health facilities nga ang mga whole ang rashes sa meningococcemia gak alerto gini aton dayon nga mga health facilities kay
immediately ma-implement sila sa precautionary measures man ilang infection prevention control man para nga maproteksyon ang mga health facilities natin kag mga staff natin tungod nga once nga may meningococemia nga case kita dasi kini makalaton tungod nga respiratory droplets man ang mode of transmission. Since nga contagious ang balatian, Doc, ano ang recommendations ng DOH sa pag-dispose ng body sa mga napatay? So based sa aton nga PD 856 ang Sanitation Code of the Philippines, ang meningococemia is under siya sa dangerous communicable diseases. So category 1 siya, so meaning once nga mapatay ka tungod sa mga dangerous communicable diseases ka ang isang meningococemia kag mpox, sadto ang COVID na bilong dire pero ang COVID gin-remove na siya. So ang meningococemia is a category 1 and ang management there is either immediate burial or cremation within 12 hours. Okay. Is this the first time ang kaso nga ni Sir sa province? May mga several kita nga suspected cases kay parts ng surveillance naton tutob ka makitan sa aton health facilities nga may makapasa sa case definition ng Department of Health na report na nilang hinakolektan sa specimen. So may mga recorded cases kita diri sa province, although sa subong ay kusang updated nga copy, pero for this year may mga ara kita nga nakasulod sa aton nga meningococcal diseases naton nga surveillance. Makasiling kita subong Doc nga alarming ini siya sa bahin sa Miagao or sa province mismo. Yeah, for Miagao alarming gid siya dito sa locality nila kay this is a dangerous nga disease, no? So kung may case kita dira, dapat aside sa pag-manage natin sa pasyente, make sure natin nga kutob ka naka-close contact sa pasyente, ma-identify man natin para ma-startan sa antibiotic prophylaxis para ma-prevent nila ang pag-develop sang disease. Kaya once na makakuha nila sa balatian, highly fatal gid siya kag kung madili pag ilang consultation or management, posible man nga mapatay ang pasyente man. Kag ang risk na makalapta sa komunidad pag ito. On the side, Doc, sang Dr. Rodney Labi, sang so along lang gid kato na dayon sa doktor, don't hindi na pag i-take for granted bla. Daw hindi pagbaliwala nga da. Kamala turot na kaso lang niya. Maparutay lang ko. Ikaron pag parutay mo na tamaan ka paged, naglain pa na. So along gid at all times kadto sa doktor, kadto sa sentro, medicate kita yon K5 Alex. Sige? Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, Himos Extra Virgin Coconut Oil plus Vitamin D3 nga sarangid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Kung meningococemia, it is a bacterial infection, so pwede gid siya matap na sa Klinika D3 Bio. Sa subong pa lang, inom ka na sa Klinika D3 Bio, bakla sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Las 8:33 oras dulong sang DTX 500. Pagbalik ta detalyante ning isa nakatuig nga pagpatay kay former and the late Ingore Lapas punong barangay Ernie Naces Poral. Kag sa health news naton, ang buhok sang mais or ang corn silk wala mamlang ladublan Katrine kay Mami Horten Gallego Braga, kay Ma'am Jocelyn de Paul Braga dara sa Ingore La Paz, may damo nga health benefit. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500
ang health mo protektado. Open cam, Donnie. Which shirt is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok ang sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Nabulig magpaniwag kay tutong at kay intay. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes, likawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas ang infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:37 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500, 1 Calamansi Juice Powder, kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, thank you kay Sir Benji Asturias sa Kapamati, kay Ma'am Ninfa Tahala, and Sir Nimisio Tahala sa Alegre Oton, Iloilo. Pastor Ronnie Ciudad, Ted, naka-D3 Bayon ako para may laban. Hambali ma'am lang ladublan. So, pakigbatuan ta ang meningococemia. Tumar ka na Sir Dominador Flores dira sa Caloocan. Sir Dominador Flores, tumar ka sir sang D3 Bayo. Ma'am Zane Carbolido Pagayon, Maribel Pareñas, Helmer Felicidario, kay Ma'am Jocelyn Di Paul Braga, kay Mama Horten sa Igbong Barotac Nuevo. Mami Horten, kinabugno ka din ni Ma'am Jocelyn. Alas 8:38. Sa health news, ang buhok sang mais bla ang corn silk. May madamo nga benepisyo sa lawas. Ang buhok sang mais, ining laba bla nga buhok nga ara no, basta sa mais no, makita na sa sulod sang iyang panit. Kag tapos no ginhaboy lang naton bla. Pero sa traditional nga medisina, ilabi na gid sa mga tigulang ta sa una bla, no? Bisan gani sa mga herbal practices bla, ginagamit ini nga natural nga bulong. Mga benepisyo sang buhok sang mais, no? Una, diuretic, pampaihi. Ginabuligyan niya ang lawas nga magpagwa sang sobra nga tubig kag asin. Take note, tubig kag asin, Sir Jinray Siman. Ikaduwa, nagakuha sang pagpalamanog. May anti-inflammatory properties. Kapariyo sang UTI ni urinary tract infection kag rayuma. Ikatatlo, nagapanubo sang blood pressure. Bangod nga diuretic, may diuretic effect. Nagabulig ini sa pagkontrol sang pressure sang dugo, Mami Cynthia Swedi, Tata Esra. Ikaapat, nagapanubo sang blood sugar. May potential nga nagabulig sa pagtapna sang type 2 diabetes. Ikalima, nagapatawhay kag nagatapna sang urinary tract infection. Kay ti kuan ka, makapangihi ka sa maayo. Ikaanom, nagapabakod sang kidney function. Nagabulig ni sa nga mangin mabaskog ang aton blang nga kidneys sa tita ambing Baes Kabasak. Tita Ams, good morning.
Ikapito, pa-healthy sang prostate sa mga lalaki. Parang ang ining mga benign prostatic hyperplasia benign prostatic hyperplasia or BPH, matapya niya ina. Ang imuon mo lang, Ma'am Mary Ricabar, ikuan mo lang, laga mo lang, either malanas siya or fresh nga panit sang mais, Ma'am Mary Ricabar, nami gina siya, no, Sir Winley Prudente. Kaso so 40, maayo na sa prostate pang pa-shrink. Ay kung gano'n nag-enlarge, no? Thank you, Ma'am Mary, ha? Kay Sir Marbs Toledo magban sa kay Marbs Toledo magban sa crossing lang ka si Chubungol sa Isidro Haro Gapamati. And thank you also sa kay Sir Gino Somagaysay, Cesar Sarsua, Yenyen Mahinay, Mary Ricabar, kay Sir ari pagidi kina may Gapamati man Sir Daniel, no? Daniel sa Sagang, Barangay Sagang. Happy birthday, Mary Jean Sumbong sa Nabitasan, Lapas. Nagkapamatigit Sumbong. Birthday niya Sumbong. Rowell Valenzuela sa Deca Home Subdivision. Good morning. Ari na kita day sa katapusan naton nga balita. Subong adlaw, 1 year ago, dumduman ninyo ning broad daylight nga krimen involving sa kay the late Ingori Lapas Barangay Captain Ernie Nasis Pural. Si Ernie Pural, former punong barangay sa Ingori Lapas, August 5, 2024, la 5:41 sang kagahon, nagbiya sa ilabalay si Pural, kaupra iya asawa nga si Vanji, sakay sila sa lakyan, nagpadulong sa Lapas Public Market, kay tiga pangapin na si Cap Ernie mo. La 5:42 sang kagahon, sa nakita sa closed circuit television footage, ang lalaki nga nakamotorsiklo nga nagsunod sa mag-asawa nga ginapatian lookout sa krimen. Halin dito sa Ingori Lapas, makadto sa Lapas Public Market. Manug alas 7 sang aga, ginpatay to si Kapral samtang nagabakal sang bubod sa talipapa sa Baldosa, Lapas. Base sa kuha sang closed circuit television camera, ang suspect nagasakay sa motorsiklo, naka-helmet, nakabaktak, kag nagasuksok sang itom nga jacket. Ginpalapitan sang suspect si Pural, kag gintiro. Sa natumbang biktima, ginbalikid pa siya sang suspect, kag gintiro liwat. Ara sa Facebook sa mga makita ninyo. Sa autopsy result, nagagwa na igo sa nato nga portion sang ulo si Pural nga naglapos sa wala nga portion sang ulo. Sa amo nga igo, posible nga nagatupong-tupong lang ang height, ang kataason sang suspect kag sang biktima. Base man sa autopsy, sa una pa lang nga igo sang bala, fatal na. Patal ng pilas. Rason nga nabuka ang bagol sang biktima. May igo man sa likod sang tuo nga dulungan ang biktima. Sa diin nasunog ang iya skin tissue o kanang panit nga agi sang paglupok sang pusil. Paano nakilalang suspect? Ang suspect sa krimen suno sa pulis, si Nilo Guardaya. Si Nilo Guardaya, taga Barangay Ikokolo, Gimbal, Iloilo. Kilala si Guardaya nga nagapangsarahi sang kahoy sa ila barangay. Alas 6 ang gabi, Agosto 5, 2024, nadakpan si Guardaya, kaupod si Gerson Hintapaw. Nagkasakay sa motosiklo ang duwa, sang nagdulog sa Hirado, Magsaysay, Gimbal. Agad niya magpasilong kay nag-ulan mo. So, suno kay Police Colonel Kim Panisa Ligada, ang director sang Iloilo City Police Office, nga nasundan sang mga pulis ang suspect. Nagbase sila sa witness account. Base lang dito sa iyang mga ginsuksok nga gamit, ang iyang panglakat, ang itsura, nga may nakakita antes sa insidente. Sa closed circuit television footage nga natipon sang pulis, ginsundan sang suspect nga nagasakay sa motorsiklo nga itom ang biktima halin sa Lapas Public Market, tubtub sa Balto sa Lapas, sa diin natabo ang krimen. Pagkatapos sa insidente, nagpadulong sa tikod Lapas ang suspect, naglabay padulong sa Takasaro, diretso sa C1 Road sa Uton, padulong sa Gimbal, suno sa pulis. Suno man sa Lapas Police Station, nga nakilalaan si Guardaya tungod may tricycle driver nga nakatanda sang iyang itsura antes natabo ang krimen. Nakita ng sang driver ang itsura sang suspect tungod ginuba niya ang iya helmet sa nag-inom siya sang tubig sa vending machine sa Lapas Public Market. May ginpakita ang pulis nga rogues gallery sa testigo kag gintudlo niya nga si Guardaya gid. Nagapanindugan si Mrs. Vanji Pural nga si Guardaya ang nagpatay sa iyang bana.
Suno sa asawa, may nagpanugid sa ila sadto nga antes na tabo ang pagpatay sa Yabana, may duwa ka tawo nga naga-surveillance sa ila balay dira sa Ingory, La Paz. Ang hagyon suno sa iya sang lawas ang suspect, nagasanto gi kay Guadaya. Ilabi na ang kataason, may buyon kag kalbo. Suno ganito kay punong barangay Charity Locon Montilihaw, ang punong barangay sa Ingory, La Paz. Hinablos ni Cap Ernie, maihibalo ang pamilya nga may naga-casing nga daanto sa iya, may nagapanilag sa ilabalay, halipas na nagligad nga 2023. Nakita man suno sa iya sang bata ni Pural si Guadaya, sagwa sang balay sang biktima. Si Guadaya nang panginwala. Sa background sang suspect ni, suno sa kay Iloilo Police Provincial Office spokesperson Police Major Rolando Aranyo, nga may mga kaso nga estafa, illegal laging si Guadaya, pero naariglo. May kaso man siya nga may kangtanan sa vehicular accident. May information man ang Iloilo Police Provincial Office nga may kilabtanan sa shooting incident sa Tigbawan si Guadaya sang tuig 2020, pero wala naglabot sa pasakay sang kaso. Si Guadaya ginpasakaan sang 3 ka kaso: murder, illegal possession of firearms, kag possession of drug paraphernalia, may kangtanan sa kamatayon ni Pural. Subong adlaw isa na katuig, no? Isa na katuig ang ining krimen that until now daw nagipos, no? Anong update sini? Ipamangkot ni sa Iloilo City Police Office. Foro de los Pueblos. 8:46 na sa aga, tumarsang D3 Bayo kag may tisi, parang mabakod ang immune system. Balik kita dito sa mga nagabulusong. Ano ganito, Nanay Raisa? Matiyan tabi si Nanay Raisa, liwat. Si Mayor Raisa Treñas, Sir Jinray Siman, Ma'am Beth Idar Lilia, may mensahe mo. Mayor, Nanay Raisa! Pangabay ko lang. Oo. Hindi naton pagbilin ng ato mga lapsag, mga bata. Oo. Miskan sa diin. May mga centers kita. Kung nagsala ka mo, unexpected pregnancy, hindi naton pagdalahigon ang mga bata. Kay mga anghel ni sila. Anghel naton, anghel sa pamilya, kag anghel sa aton komunidad. Na, way kay labot-labot yung mga lapsag na. Nagpaturong-turong ka mata mo. Nagpatuyem-tuyem ka. Ano ka rin nagbunga? Ipilak mo lang. Kabuhi na mo, we promote life here. We advocate life. That is why nga daw mabugto na ning ugat na ni Sir Nonito Sombong, Sir Edgar Badbadon, Sir Larry Praso, sa pagkampanya batok sa aborson, sa tanang niya klase isang aborson. Kung ang mga circumstansya wala nagapabor sa imo, pangita ka sa pamagi, paayop na. Kung nagbosong ka, nagbata ka, kaya hindi ka gusto nga magsagol sina, kadto ka sa DSWD, or pangita ka sa mga mag-asawa nga wala sang bata, nga willing nga magsagot. Kaya man ang mga teenage pregnancy ngayon nagakalanabo, bangod sang feeling mo. I feel you. I really love you. My feeling is so strong towards you. Tinonto ito. Kung feelings lang gani, Ma'am Bete, sulusoya basihanta, hindi na magdugay. Subong ka buso na. Bisan gutok ya jeep, gaagbay ka ginabaligot mo yung lima mo sa balikawang niya kay basi ka mahulog blad, sobra pa sa seatbelt mo. Bisan gutok na gina. Ang bag, ginauyata, ginabitbit mo. Magtabok sa dalan, ginabantayan kay para hindi mabungguan. Aragid ang lalaki, si boy sa danger side, sa danger zone, kay hindi sa gusto nga mabungguan. Ang nubya niya, bisan magupi pa ang tapaludos ang jeep. Bisan siya lang ang mabungguan, bisan magupi pang tapaludos ang jeep. Basta nga sining nubya, hindi lang. Yang feeling niya, umalagilin ng mga feeling niya. Feelings, nothing more than feelings. Trying to forget my feelings of love. Even if your feelings are valid, does not mean nga ipamilit, ipanagilot mo gid sa tanan nga tao. Hindi lang ni parte sa mga magnobya. Na may ibang gid ipamilit kinila. Lalaki ka nga lalaki, ipilit mo gid nga dapat babae ka, ipilit mo gid.
Halimbawa, mamba nga, don't call me Ted! You should call me Teda Margaret Evangeline. Lalaki ka pinili ka gusto nga tawgon nga sir or gani him gusto her kuan gid she. Tapos sulod kay mo iya sa CR sa iya man ka babaye. Pero may ikog tao ka. Don't call me Ted, you should call me Teda Margaret Evangeline. Call me girl or lady. If you feel like a girl, her ka lang. That's your business. No? Hindi ka na magpangdalahig pa. Taguwa na sa bulsa mo, isagay mo na kapasundayag. Kaya the moment we succumb, mag-surrender ka sa emo feelings, hindi na naman nami. Halimbawa, may balatsagon ka sa patay. Ano tawag sila? Necrophilia. Necrophilia. Kita nyo may iba nga mga nagapang-imbal sa marang nagapanugin sila. Ya, basta bago lang ya patay, mga batao ng patay, inatungtungan nila mo. Sex with sa bangkay bla, or ganit pedophilia. Ang pedophilia ni ang lalaki gusto nga magpakigilawa sa mga bata. Tingnan ba nga, that's my feeling. It's valid. Let's say it's valid. Pero does not mean it's a purpose of God. Maba nga, mabalay-balay kita ga. Ikaw ang nanay, ako ang tatay. Di ka nagbalay-balay ka mo sa likod do kapatso. Nagbosong ka. Ipawiget mo lang. Gapanawagan na to si Nanay Reysa Trinyaso. Are you getting what I am trying to say? Ha? Are you still with me? Ara pa ka mo da? Kasi kung ginbayaan nyo na ko lang iguwakal bla. So, I am not anti-agi, ang anti-tomboy, anti-relationship, or mga LGBTQ, RST, UB, WXYZ da. We are pro-purpose. Not every feeling should be accommodated. Kung lalaki ka, akomodahan nga dapat maluyag ka sa babae. Kung babae ka, dapat akomodahon mo lang nga maluyag ka sa lalaki. And vice versa. In fact, the Bible says, submit that heart to God because the heart is deceitful. Deceitful. Maluibo ning tagipusoon ta mo. Gayom-yom sa imo, pero pagtalikod mo, tiklodon ka. If you are already married, don't entertain feelings with other women or men. Or machat ka pa nga, hello, eat ka na? Take care. Feelings! Nothing more than feelings. Feelings. Nothing more than feelings. Trying to forget my feelings of love. Teardrops rolling down on my face. Trying to forget my feelings of love. Feelings! Whoa! Feelings! Teda Margaret Evangeline. Hindi na maigo sa 1/4 size nga papel kung isulat mo. Number 1, ina, si ma'am, gasulat ka pa ngalan mo. Nonito Sombong, Lorena Joso, Maricel Casiple, Ma'am Anali Bahade, Jean Ray Siman, Ma'am Aisha Ahmad. Ano yung ginakadlaw niyo? May ibang nga, this is my feeling. Don't call me Ted, ha? Don't call me Ted. You should call me Teda Margaret Evangeline Francia. Mag ikaw tatay ko, batiran ta kasang baseball bat mo. Ang balatsagon ita pagpasundan, no? Ati, kusa madala ka sa balatsagon, tamo na blang wipe ka sa tiyempo, nagbosong ka na patapos isulod mo lang sa plastic ang lapsag mo kag ihaboy. Ipaayop nyo na. Lumaba ka mo dali lang. Ano, Ted, naglaing gin mangalan mo? Hindi ah. Iban mo hindi magpatawag nga him, dapat her gid. Hindi magpatawag nga sir, dapat ma'am. Basta gani may ikog tao ka, lalaki ka mangod. Kung wipe out ng matres, lalaki ka mangod. So, Ma'am Maricel, don't call me Ted. You should call me Teda Margaret Evangeline. Makadurok lang naman ante, no? 8:54 na sa aga. Kaya kita oras. Ewan ko kumikembot kung pa ako'y nagtsatsa. Ang kamay kumakaway napupuli busigla. Mumumunda sa
sagtuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang tanging alay ko sa'yo. May gali nagapok, tapos ginhapok pa din si Agida nga dyan. Abi, Agida, kayada! Nakihigan ka gini mama mo, gingging mo. Si Ma'am Bing Spesty nagkadlaw. Ang ayan Ma'am Betty, kung sino nyo, Ted nga rana, si Ted Margaret Evangeline. Ini ang inyong alaga, Ted Margaret Evangeline. Nick Pradilla, thank you. Jean Ray Siman, Nonito Sombong, salamat sa inyo ha. Nag-utoy-utoy sila kadlaw. Huwag matako gasugo sa inyo, sagat yung pangadlaw dyan. Si Ma'am Beth Idalilla nagakadlaw, si Sir Nonito Sombong. Ayos na! May nahangpan mapropos lang may gilbang wakal today. Basi ko hindi black mo. Julio Sancho Abilarde Medina. Ted, nagaling ngalan mo, Ted? Hindi Ted Pranza, kuya. Pero mo na balang, hindi tapag intertwine, no? Hindi tapag interchange. Balang kung lalaki ka, dapat balatsagon mo sa babae. Kung babae ka, balatsagon mo sa lalaki. Kagang imong feelings, kung ikaw nga sa dalaga or soltero, hawi-dawiri man. Hindi ka magdali, Hindi na magpanos, Las 8:56 na sa aga. Oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. I will come in bound. Ma'am Edeline Hakulina Hilyama. Ma'am Edeline Hakulina Hilyama, thank you, ma'am. Beth Idarlilia, Ronnie Labos. Ma'am Maricel Kasiple, hindi sila maribuot tayo. Namin ang screen name mo, Ted. Ayuho. There is full. Apropos lang may ginawa ka today. Basi kung hindi blaw. Kung hindi man, way matagop pa merit. Way na oras, By the way, happy birthday, liwat. Kay Mary Jean Sumbong. Birthday sa bong sir sang bata mo, no? Mary Jean Sumbong. Kag kay Ma'am Nicole Mariti Prado. Nek, ano oras sa inyo, Nek? Yung mga 7 hours ang bansin natin rin, no? Ma'am Marie, Nicole Marie Castañeda Prado, happy birthday, ma'am. The Lord bless you and keep you. Kol, enjoy Tara sa ibang kontinente. All in one package. Thank you, ma'am. Propose lan man, basta kung hindi iblaw. Before we go, whoever believes in the Son has eternal life. Whoever rejects the Son will not see life. Instead, the wrath of God remains on him. Ay bisan sino nga nagatuo sa anak sang Dios, may kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sino nga hindi magtuman sa anak sang Dios, hindi gid pagatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaagig sang Dios ang magapabilin sa iya. John 3 verse 36. Ang Ginoo maayo sa mga nagalaom kag nagadangup sa iya. Lamentations 3:25. The Lord is wonderfully good to those who wait for Him, to those who seek for Him. Jean Ray Siman, thank you, sir. Kay Mama Maricel, Langla Doblan, Nito Sombong, Norman Grementer. This is the Word of God. Ang oras alas 8:58 sa aga. Sa aking musika, nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you. The Lord turns His face towards you and give you peace. Nothing is missing and nothing is broken. You are the head and not the tail. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.